Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. General Manager sa NUNECO patay sa pagpaniro sang kagabi. Kinakwestiyon naman sa PNP ang pila ka mga pahayag sang Executive Secretary sang biktima nga nadula 3 ka oras matapos matabo ang krimen. Yaring report. May nagahilibion samtang ginapapanaog ang bangkay ni Attorney Danny Bondevilla gikan sa iyang salakyan kay inasang kaagahon. Pasado las 11 kagabi, sa gintiro ang General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative o NUNECO sa may Lacson Street sa Bacolod City. Kaupo di Bondevilla ay sining Executive Secretary sa gintiro siya. Sulo sa kay Lieutenant Jonito Pastrana, Officer in Charge ng Police Station 2. Sa panaysayon sa Executive Secretary, gikan sila sa Christmas party sa NUNECO kag hubog na si Bondevilla. Nag-drive pa ini, pero ginsaway niya. Nagsuka ini sa dalan kag sa ikatatlo nga pagbukas ang portahan kapag suka, may lalaki nga nagasakay sa motorsiklo nga nagtiro sa iya sa tangkugo. So nagsuka, do mga katatlo kasi katatlo nga bisis yang magbukas ang portahan kag magsuka. According sa Executive Secretary, may nagdulog nga motor nga nagaalang ang kasanay. Tapos gintiro ang aton nga biktima. May igos ang bala sa tangkugo si Bondevilla kag naglapos ang bala sa iya nga guya. Duda ang PNP sa statement sang babayi. Sulod sa kay Pastrana, may pila ka mga questionable nga bagay sa iyang pahayag. Una, sa driver's side si Bondevilla gintiro, pero ang basiyo sang 45 caliber pistol nakuha sa piyak na nga side sang salakyan. Ang slug nakuha sa passenger side. Wala man sa may nabatian nga lupok ang mga gwardya sa palibot. Wala man sang igo sang bala ang salakyan. Kag daw nakagapos pa sang seatbelt ang kamot sang abogado. According sa statement, ang aton nga biktima, drogi. Hubog. So kung hubog ang isa katawo, I don't think makadumdum pa sa naka-seatbelt. So during sa examination sa crime scene, ang aton nga suspect naka-seatbelt. At the same time, ang kamot it appears nga nakagapos. Isa pagit sa mga ginakwestiyon sa PNP, amukon nga matapos ang krimen, nadula ang Executive Secretary sang halos 3 ka oras. Nagkadto siya sa isa ka opisyal sa Union sa Electric Cooperative. Pagbalik niya, gi-turn over niya ang cellphone ni Bondevilla sa iya sini nga utod, pero deleted na ang ilang exchange of messages. Is it normal that when we recover the cellphone, all the messages, conversation were deleted? Delete na. Deleted na ulo sa cellphone? Okay, wala ka mo Kuhay ka mo minabasahan, sir. Wala gin. So far wala pa, but actually we are trying our best to submit ini sa cybercrime. Okay. Kung possible, basi ma-retrieve ang mga messages. atong mga deleted messages. Actually ang cellphone wala ta niya na-recover. Okay. Gindala ini sang Executive Secretary. after the incident. And the Executive Secretary, pag abot na sa crime scene, ara siya. But a few minutes after, Nadula. when we are about to talk to her, Nadula sa. she disappeared. And appears later after more or less 3 hours. Gani, ang Executive Secretary kag ang opisyal sa Union ang ginpaidalom sa paraffin test. Work-related ang inalantaw sang PNP nga motibo sa pagpatay sa biktima. Wala man ginadula sang PNP ang posibilidad nga ang gunman yara lang sa sulod sang salakyan. Si Bondevilla ang nakaagiman OIC General Manager sang Central Negros Electric Cooperative.